tuturang kay Kristo. Yari nga mga edisones para sa pagsulog naton sa ika-24 nga Domingo sang tuig sa ordinaryo nga panahon. Para sa kalagnanday Mariana, Demetrio, Elpidio, Teresita, Romel, kag Amparo, halad ni Julia Soles and family. Para sa kalagdanday Gregorio Jr., Gregorio III, Jennifer, Consejo, Joel Sr., kag Laura. Prayers offered by Patria family. Para sa kalagdanday Alejandro, kag Norma, offered by Mr. and Mrs. Bernadas and family. Para sa kalag ni Romeo Sr., offered by Azucena Tabuyok and family. Para sa kalagdanday Simplicio Sr., Simplicio Jr., James Sr., Johnny, offered by Mr. and Mrs. Tibahares and family. Para sa kalagdanday Mauro Sr., kag Amparo, halad sang Malan family. Para sa kalag ni Virgie, offered by Mary Bernadette Delphine. Para sa kalagdanday Ramiro, kag Reno, offered by Gunay family. Para sa kalagdanday Rosario, Primitivo, Rafael, Isidro, kag Nieves, offered by Rhea Kapawan and family. Thanksgiving is offered by Marvin and Rona Ledesma on their wedding anniversary today. Thanksgiving is offered to Melviflor Ray Belleza on her 3rd birthday today. Thanksgiving is offered by Marvil and Sheila Santos on their wedding anniversary today. Thanksgiving is offered to Reynalyn Bernadas on her 31st birthday today, offered by Bernadas family. Thanksgiving is offered by Jurek Sulis on his 26th birthday last September 11. Good health and blessings received. Karon niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Jomari Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Mila Robledo and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Fusen and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and family, Mr. and Mrs. Cathy Fusen and family, Mr. and Mrs. Marvin Ledesma and family, Mr. and Mrs. Marvil Santos and family, Mr. and Mrs. Arnaldo Amoyot and family, kag Mr. Ronald Gunay and family. Para sa aton nga mga Pilipino, ang pagkakatoliko dala na sang aton pagkatawo. Ginbunyagan kita nga Katoliko tungod kay naggikan kita sa pamilya nga Katoliko. Isa ini ka grasya apang ginaagda kita sang Ginoo nga magpangabuhi subong iya mga sumunod, hindi sa ngalan lamang kundi sa aton mga desisyon kag mga buhat. Ang pagsunod sa Ginoo hindi mahapos. Kinahanglan ang kalig-on, agud malimtan ang kaugalingon sa pagpasan sang krus upod sa iya. Ginasaalog man naton, buwas nga adlaw, ang adlaw sa mga katikesta, kabay pa nga mangin mapag-on sila sa ila misyon sa pagpanudlo sang aton pagtuluhan nga Kristiyano, labi na gid sa mga kabataan. Ang aton celebrante, amo Sir Reverend Father Julius Jacobres. Palihog magtindog ang tanan.
Dayawon ng Diyos, dayawon ng Diyos, dayawon ng Diyos, dayawon ng Diyos. Maghinuya, magpinasadya, ang tanan sa iya. Magkanta ang tanan, dayawon ang iyang ngalan. Nagkabalik kita sa altar sang Ginoo, na may kalipay kag dako nga pagtuo. Ihalak ang tagipuson, ang bukos nga kaugalingon, na may gitara kag mga panghalon. Dayawon ng Diyos, dayawon ng Diyos, dayawon ng Diyos, dayawon ng Diyos. Maghinuyaw, magkinasaya, ang tanan sa iya. Magkanta ang tanan, dayawon ang iyang ngalan. Po sa aton mga intensyon, magasugod kita sa aton selebrasyon sa ngalan sa Amay, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagiraman sa imo. Agud na maging tapos kita sa pagselebrar sining Santos nga Misa, kilalaho nato na ngayong aton mga sala. Tanan, nagakonfesar ako sa Diyos nga makagagahom sa tanan. Kay sa inyo mga utod, kinakasala ako matuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, kay sa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong dako nga tud nga sala. Busa nagawon po kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga iles kay mga santos. Kay sa inyo mga utod, igampon niyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga mahagahom kag sa napatawad na aton mga sala. Tuwiti ang kita niya padulong sa kabuhi nga walay katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Sa
Mga muyo kita. O Dios nga mahagahom, magbubuhat, kag manugdumala sang tanan nga mga butang, buligi kami ugod nga alagaro namon ikaw sa bugos namon nga tagipusoon, kag batyagon ang bunga sang imo pagigugma. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi ka Heso Kristo, imo anak ang amon Ginoo, na nagakabuhi kag nagahari upod sa imo sa kaysan sang Espiritu Santo. Dios sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Ang Ginoo naghatag sa akon sing paghangop, kag wala akong magsupak o kung magpalayo sa iya. Gintaya ko ang akon likod sa ila, nga naghahanot sa akon. Ginpabayaan ko lang sila sang pagpakahuya nila sa akon, sang pagbutong nila sang akon bungot, kag pagdupla sang akon guya. Pero ang ila pagpakahuya, hindi makahalit sa akon, kay ang Ginoo nga Dios nagabulig sa akon. Ginpalig-on ko ang akon kaugalingon, agud mabatas ko sila. Nahibaloan ko nga hindi ako mahuyan, kay ang Dios malapit sa akon. Kag pamatud-an niya nga wala ako singsala. Mayara abalang nga mga has, sa pagpasaka sa mga panumbungon batok sa akon, kitaon ta ini sa hukmanan, ipasa sa korte ang iya panumbungon, ang Ginoo gid ang nagaapin sa akon. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Diyos. gani magalakat ako sa atubangan sang Ginoo sa kalibutan sang mga buhi. Gani magalakat ako sa atubangan sang Ginoo sa kalibutan sang mga buhi. Ginahigugma ko ang Ginoo, kay ginpamatian niya ako. Ginpamatian niya ako, niya ang akong pangamuyo. Nagapamati siya sa akon sa tagsa kation, nga magpanawag ako sa iya. Gani magalakat ako sa atubangan sang Ginoo sa kalibutan sang mga buhi. Nagsambod sa akon sing hugot ang lubid sang kamatayon, ang kakugmat sang lulubngan, naglikop sa akon, napunan ako sang kahadlok kag kalangkag. Dayon nagpanawag ako sa Ginoo, o Ginoo, nagapakiluoy ako sa imo, luwasa ako. Gani magalakat ako sa atubangan sang Ginoo sa kalibutan sang mga buhi. Ang Ginoo maluluyon kag maayo, ang aton Dios mahinuklogon. Ang Ginoo nagaapin sa mga maluya, sangyadto ako sa katalagman, ginluwas niya ako. Gani magalakat ako sa tubangan sang Ginoo sa kalibutan sang mga buhi. Ang Ginoo nagluwas sa akon sa kamatayon. Ginpauntat niya ang akon mga luha, kag wala niya ako pag ipalutos. Gani nagalakat ako sa atubangan sang Ginoo sa kalibutan sa mga buhi. Gani magalakat ako sa tubangan sang Ginoo sa kalibutan sang mga buhi. Pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni Santiago. Mga utod, ano bala ang makuha sang tao sa iya pagsiling, may pagtuo ako. Kung ang iya binuhatan, wala nagapamatuod sini. Makaluwas bala sa iya ini nga pagtuo? Abi, may mga utod nga lalaki ukon babayi nga nagakinahanglan sang bayo kag ginakulang sa ila pagkaon. Ano bala ang pulos kung magsiling ka lang sa iya, kabay pa nga mag-ayo ang imo kahimtangan. Mag-init ka kang magkaon sing madamo, kag wala mo man sila paghatagi sang ila mga kinahanglanon. Amo man ini sa pagtuo, kung ini wala ginaopdi sang maayo nga buhat, ini nga pagtuo patay. Pero ayhan may magasiling, ikaw may pagtuo, kag ako may binuhatan. Sabton ko siya, ipakita sa akon kung paano nga makatuo,
nga wala sing binuhatan, pag-ipakita ko sa imo ang akon pagtuo paagi sa akon mga binuhatan. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Para sa akon, ang akon lamang mapabugal amo ang krus sang Ginoong Hesukristo. Kay paagi sa iya krus ang kalibutan patay para sa akon, kag ako patay man para sa kalibutan. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara, balasahon dito sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Marcos. himaya sa imo o Ginoo. Si Jesus kagang iya mga gitutunan, nagkadto sa mga baryo sang Cesarea Filipo. Sa dalanon, nagpamangkot siya sa ila, sugirin ninyo ako, sino bala ako suno sa mga tao? Nagsabat sila, suno sa iban si Juan Bautista. Ang iba nagasiling ikaw si Elias. Pero ang iban pagit, iya nagasiling nga ikaw isa sang mga propeta. Si Jesus nagpamangkot sa ila, pero suno sa inyo, sino gid bala ako? Si Pedro nagsabat, ikaw amo ang Kristo. Dayo nagbando si Jesus sa ila, hindi ninyo pag-isugid bisan kay sino kung sino ako. Dayon si Jesus nagsugod sa pagpanudlo sa iya mga gintuton-an. Ang anak sang tawo mag-aagi sang madamo nga mga pag-antos. Kag pagasikwayon siya sa mga katigulangan sang mga Hudiyo, sang pangulo, nga mga pari, kag sa mga manunudlo sang kasuguan. Pagapatyon siya, kag sa tapos sang 3 ka adlaw, pagabanhawon siya. Ginpaathagid niya ini sa ila. Gani gindala siya ni Pedro sa unhan kag ginsaway. Pero nagliso si Jesus, nagtulok sa iya mga gintuton-an kag ginsaway si Pedro. Magpalayo ka sa akon, Satanas. Ang imo panghuna-huna iya sang tawo kag hindi iya sang Dios. Dayon gintawag ni Jesus ang mga tawo kag ang iya mga gituton-an sa pagpalapit. Nagsiling siya sa ila, kung sino ang luyag magupod sa akon, kinahanglan kalimtan niya ang iya kaugalingon, magpasan sang iya krus, kag magsunod sa akon. Kay ang tawo nga buot magluwas sang iya kaugalingon, nga kabuhi, madula niya ini. Pero ang tawo nga nagahalad sang iya kabuhi tungod sa akon, kag sang maayong balita, maluwas niya ini. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo o Ginoong Heso Kristo. Mga utot, kuhaon naton ang aton pagpamalandong sa sining ika-24 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon sa aton Ebanghelyo. Kagayhan ang tema nga pwede naton pamalandungan amo nga tinguhaan naton nga ang Dios mangin Dios sang aton kabuhi. Nga ang Dios bala ang magpatigayon sang aton adlaw-adlaw nga mga desisyon. Ang Dios ang aton nga giya sa pagkabuhi, no? Kag timely man ini bangod kay subong man nga adlaw, September 14, ginaselebrar man naton ang Triumph of the Cross, no? So kung sayron kun lang taon naton, buwas maselebrar kita sang 24 nga Domingo sang ordinaryo nga panahon,
ang aton ebanghelyo nagpahanumduman sa aton nga kung magsunod kita kay Jesus, pasano naton ang aton cross. Ti ano iya ang aton pamalandungan subong. Pamalandungan naton nga sa aton kabuhi tinguhaan naton nga ang Dios amo ang matuman kag ang Dios mangin Dios sa aton kabuhi. Ayhan mabulubudlay ini nga pamalandungan naton kag ibutang sa aton nga adlaw-adlaw nga pagkabuhi bangod kay naanad kita nga kitaya ang nagadesisyon para sa aton kaugalingon kag naanad kita nga kalkulahon na ang aton kabuhi. Sa bagay nga kung may mga unexpected nga matabo sa aton kabuhi, daw SSW ka, no? Wala nyo na, no? Sala-sala warrior. No? Kay naanad ka nga ikaw makontrol sa imo desisyon sa imo kabuhi. Sa bagay nga ang pagpanghangkat sang Dios sa aton nga kung may nagaabot sa aton kabuhi, hindi naton pagkalibatan nga may Dios, no? Nga nagaabot ini tanan, ginalaw sang Dios nga maabot sa aton kabuhi bangod kay may gusto ipaabot ang Dios kag may gusto pormahon ang Dios sa aton kabuhi. Sa bagay nga sige, i-allow nato, no? May mga tinion nga wala kita sang control sa aton sa nagakatabo sa aton kabuhi. Then sige Ginoo o kung Diyos ko, ikaw ang magpatigayon sini. Nabuhat ko na ang tanan, ikaw na ang next. No? Hindi parihos sa disposisyon ni Pedro sang ginhambal ni Jesus nga ang kabuhi ni Jesus mangin kabuhi nga magkaagi siya sa kabudlayan kag kamatayon bag-o matuman niya ang kabubuton sang iya amay. Ukon bahin sa kabubuton sang iya amay nga maga-suffer siya kag mapatay. Hindi gusto si Pedro na, no? Kay guyod ya gani si Jesus sa kilit. Jesus di niya matabo ya, no? Diyos kaya ya, hindi kaya pwede ya masakit o kundi kaya mapatay, no? Iya na yan ni Pedro. Gani nga ginsambalan sa ni Jesus, pahigad ka sa akon, Satanas, no? Kung sa'yo ron, pahigat ka sa akon, tawo nga manok upang. No? Ang term nga Satanas, sa halambalon, na hindi ko balukon ano nga halambalon, pero ang kung sa'yo ron, Satanas, nagabalabag. No? So kung sa'yo ron, ginpahigat siya ni Jesus, siling niya, pahigat ka sa akon, Pedro, kaya ginabalabagan mo, nga matigayon ang plano sang Diyos nga amay sa akon kabuhi. Kaya mo na yung plano sang Diyos sa akong kabuhi nga masuffer ako, kag mapatay ako, para nga maluwas ko ang kalibutan. Ti mo na iya no? Hindi ko ako pagbuyukon nga mapahapos lang, no? So amo na, no? Mga utod, amo man ina siguro ang aton ibutang sa aton tagipusoon samtang nagasiling kita nga sumulunod kita ni Jesus, no? Sa aton binunyagan, no? Hindi lang kita magpili sa aton gusto. Katulad ni Pedro, kay gusto niya magsunod kay Jesus. Pero kung nagsiling si Jesus nga, ay, Pedro, kasunod ka sa ako, no? Mapatay pala ko, no? Ay, hindi ko na iya, no? Sa aton kadlaw-adlaw nga kabuhi, bangod kay sa aton introduction, binunyagan kita, kag nakita mga sumulunod ni Jesus, no? Bahin sang aton pagtuo nga batunon naton ang mga ginapadala sang Dios sa aton nga mga kabudlayan. Kay bahin nina sa pagporma sang Dios sa aton nga magdalom ang aton pagtuo sa iya, nga magpanguyapot kita sa iya, no? So trials and difficulties in our lives are allowed by God for us to happen so that we will continue to realize that God is the only one that we can hold on to, hindi ang aton kaugalingon. Sa bagay nga, i-allow taya ang Diyos, no? Kaya hindi kita magpili, no? Amo nilang yang passage sa Bible nga nami, no? Nga do nami lang daw, no? Pero pag-abot na to nga, ang mga tanan nga nagasunod kay Jesus, kung kaisaan naka-experience man nga, ikontrohon sila sa iba nga tawo, pato-patuan sila, no?
pasipalahan sila, kay nagasunod sila kay Jesus. Ay, hindi po na yan. Hindi kita kapili, no? Dala na, package deal. Kung gusto natin magsunod kay Jesus, katulad ni Jesus, we continue to also experience difficulties in our lives. Kagamuin na ang ginasiling ko nga pamalandungan naton. I-allow naton ang Diyos, nga mangin Diyos sa aton kabuhi. Kung ano man ang ipadala niya sa aton kabuhi, inabahin nga ginapatutom, ginapalatom niya ang iya experience, ang aton pagtuo sa iya. Kani nga sa sining Santos Kamisa, no? Kung ano man ayhan ang gina-experience naton nga kabudlayan, no? I-allow naton ang Dios, no? Kag pamangkuton siya Ginoo sa sining akon kabudlayan, sa sining krus nga ginadala ko subong, sa diin mo ako ginapatubo. Ano ayhan ang imbitasyon mo sa akon nga magtubo ako sa diin nga bahin sa akon kabuhi. Kamo na lang hambal kung ano dang inyo cross, no? Kay basi ko mahambal. Ako na sawa. O kung ako na ba? No, hindi na. Kamo na lang da, no? Sa inyo na lang tagipusoon. Kag wala kita nagapalagyo kung padalaan kita sang Dios sang mga kabudlayan. Kay ginaalaw naton ang Dios nga mangin Dios sa aton kabuhi. Kag kung may mga kabudlayan man along the way, wala kita nagapanalawit, no? Katulad ni Pedro, no? Kundi nga kabigon naton nga bahin ina sang pagpalatom o kon training sang Dios sa aton nga mangin matutom kita nga mga sumulunod niya. Gani nga kada isa sa aton ayhan sa aton level, sa aton estado sa pagpangabuhi, hindi wala sang luwas sa aton. Kada isa sa aton may ginapasan, may ginatuson, may ginabitbit nga kabudlayan o kontros. Hindi naton pagpalagyuhan. Bahin ina sa aton pagsunod kay Jesus. Ang aton lang obrahon, pangayuon, ang grasya sang Dios, agud nga makaya naton paagi sa iya grasya. Kag sa ulihi, matalupang da naton kun nga ginalaw sang Dios nga mag-abot ina ng mga pagpanghangkat, mga trials, mga sufferings sa aton kabuhi. Nga ginalaw sang Dios ang inang krus nga mag-abot sa aton kabuhi. Gani nga sa sining Santos nga misa, magpangamuyo ay kita sa isa kag isa. Ayhan, may magkakada isa sa aton, may ginatuson kag may ginapasaan niya cross. Hindi kita malagyo. Pamaagi ina sang Dios, agud nga magdalong pagit ang aton pagtuo sa iya. Agud nga maghugot pagit ang aton pagpanguyapot sa iya. Pamalandungan naton ini tindo kita sa pagpahayag sa aton pagtuo, nagatuo ako sa Dios. Amay makagagahom sa tanan. Magbubuhat sang langit kay sang puta. Igato kay Kristo anak kabugtong nga aton Ginoo. Naging panamkon sa ilang sang Espiritu Santo. Gibunag ni Santa Maria Birhen. Ginsakit sa ni Poncio Pilato. Ilansa sa krus na patay kay ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa katlo kadlaw na banaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kinilingkod sa tuo sang Dios nga amay, makagagahom sa tanan. Gikan dito magrepasyaliwat sa paghukom sa mabuhi kay sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa ginkaupdan sa mga santos, sa patawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, o sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Mga muyo kita sa aton mahigugmaon nga may agot nga kita mangin matutom nga tagpalamati sang iya pulong kag handa sa pagtuman sini sa kada pangamuyo ang aton sabat. Ginoo, himua kami nga mangin himpit. Ginoo, himua kami nga mangin himpit. Para sa Santo Papa nga si Francisco, sa aton obispo nga si Jose Romeo, mga obispo, mga pari, mga diakono, kag mga nagaalagad sa simbahan, kabay pa nga mangin mapag-on pagit. Ang ila katampad kay Kristo kag sa simbahan, agud nga maalagaran nila ang banwa, nga gintugyan sa ila ni Kristo, ang maayo nga manugbantay, mga muyo kita. Ginoo, himua kami nga mangin himpit. Para sa mga opisyales sang gobyerno, kabay pa nga mag-alagad sila sa mga tawo nga may kapisan kag katutom, kag ipaluntad nila ang kaayuhan,
paghidait kag pagbinuligay, mga muyo kita. Ginoo, himuo kami nga mangin himpit. Para sa mga katikista, mga ginikanan, kag religious instructors, kabay pa nga ang Ginoo maghatag sa ila sing inspirasyon sa ila misyon sa pagtudlo kag pagpamatuod sang maayong balita, mga muyo kita. Ginoo, himuo kami nga mangin himpit. Para sa mga laiko nga formal nga nakabaton sang Ministry of Catechesis, kabay pa nga mangintampad sila subong mga kabulig sang mga ginordinan sa pagbantala sang pagtuo kag kamaturan kag pagtudlo sang pagtuluhan sang simbahan nga Katoliko, mga muyo kita. Ginoo, himuo kami nga mangin himpit. Para sa tanan nga nagpanglakaton sa duta, sa kawaan kag sa dagat, kabay pa nga amligan sila sang Ginoo, agot makabaton sila sing matawhay sa ila kaludtuan, kag kabay pa nga maagom sang mga nagtaliwan na ang kalipay sang kabuhi nga walay katapusan, mga muyo kita. Ginoo, himuo kami nga mangin himpit. Labing balaan nga amay pamati ang mga pangamuyo sang imo banwa kag dugangi ang nakulang sa amon pagtuo. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen.
Palihag magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo mga utod, agud nga ang akon kaganginyo sakripisyo, mahamutan sang Dios Amay nga makagagahom sang tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imo mga kamot. Sa kadayawan kay mayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo tamda ang amon mga pangamuyo kag batuna ining amon mga dulot agud nga ang ginahalad sang tagsa-tagsa sa kadungganan sang imo ngalan mapuslan para sa kaluwasan sang tanan. Ginapangayo namin ini sa imo pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kag yaraman sa imo. ibayo ang inyo kasing-kasing. Nabayaw na namon sa Ginoo. Pasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takus kag angay ki. Tapos kagang igidigo ang papuslanon sa among kaluwasan niya sa gihapon kag sa tayong nga duog magpasalamat kami sa imo. O Ginoo Santos nga may gamhanan ko walay kitapusan nga Dios pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Pagi sa iya pagkatawag ginbayo niyang amon kinaugaling nga napukan. Sa iya mga pag-antos ginpanas niya ang amon mga sala. Sa iya pagkabanhaw halin sa mga minatay iya ginhatag sa amon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Kag sa iya pagkayab sa imo tuo amay iya ginbuksan sa amon ang dalan padulong sa imo ginharian. Gani upod sa mga angheles kang mga santos ang kaamba kami sang walay untat sang kalantahon sang imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga todo Ginoo katubaran sa tanan pagkasantos gani padalang imo espiritu sa pagpasantos sa inyong mga dulot. Agud nga mahimay ni para sa amon nga lawas kay dugo sa among Ganoong Hesukristo. Sa wala pa siya gituyan sa kamatayan ng imbaton sing kinabubuton iya ginkuha kay pamihak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Yung panagtag sa imo gituton-an nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag magkaon sini kay namang akon lawas nga gatugyan para sa inyo. Subungan pagkatapos ang panihapon niya ginkuha ang kalis nga nagapasalamat liwat kay palibot sa mga ituton-an niya nagasiling magkuha kamutanan kag manginom sa sining kalis kay namang kalis sa akong dugo. Ang dugo sa bago kag walay katapusan na kasugtanan kay wala para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akong handumanan. Ang mysterious ang pagtuo. Ang imo pa kabayon, tutok sa Gani amay amang ginahalat sa imong tinapay sang kabuhi kay ginikalig sang kaluwasan sa pagsuulog namon sang andumanan sa pagkamatay kabagabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo kay imong kami ginkabig nga mga takos sa pagatubang at sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapagiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo dumdamang imo simbahan na laptag sa bugos sa kalibutan
Imbita sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Francisco, sa amon Obispo nga si Jose Remeo, kag sa tanan na kaparian. Dumdama ang mga sakop siya mga katiningban, nga nagtaliwan, nga may paglaom, nga mabanaho sila. Dumdama man ang tanan nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Matunan sila sa pagtanaw sa imo mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, dili ko ni gatambong agud nga maambit namon ang kabuhi wala sing katapusan. Magdayaw kag maghimaya kami sa imo upod kay Santa Maria Birhen Eloisa ang Dios, upod kay San Jose Niabana, upod sa mga apostoles. Kag sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo pagi sa imo anak nga sa Hesukristo. Pagi sa iya, upod sa iya, kidara sa iya, ginahatag sa imo Dios amay nga makagahom sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita sa pangamuyo nga gintudlo niya sa aton. Yayara ka Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Natagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Nagpaligo na kami sa tanan nga palaligban. Samtang nagapaabot kami isang balahan nga adlaw nga amon ginalauman. Nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. Ginang sa Kristo ay kanagsiling sa mga apostoles ang pagidait kinabiling ko sa inyo, akong pagidait kinahatag ko sa inyo, ni pagtamdang ang mga sala kundi pagtuo sa imong simbahan kag sa imong siling atagi sa pagidait kapag hiusa ikaw nga kabuhi kay nagahari sa tanan ng mga tuig sang mga katuigan. Amen. Pagidait sang Ginoo yara gihapon sa inyong tanan. Kag yaraman sa imo. Magatagay kita sang tanda sang pagidait. Peace be with you.
Si Kristo ang Kordero sang Dios nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bulahan kita ang iadapit sa bangkete sang Kordero. Ginoo, Ginoo, di ko takos nga magsulod ka sa akon pulian. Mapangimik lang lamang sa kapulong, kag magaayong akon kalag. Handom sang akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa bala niya Eucharistia. Apang kun indikit matigayon, magkarika Jesus sa gihapon, di pagitugot nga sa imo mahamulan, manluluwas sang akon kalag.
Palihog magtindog ang tanan. Mga muyo kita, o Diyos nga mo na may kabay nga ang grasya sining pagkalawat, magpalanupsop sa amon lawas kag kalag, agud nga ang amon kabuhi magamhan sini, kag indi isang amon mga balatsyagon. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Amen. Palihog maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sining palaboton nga September 19, kita magasugod sa aton nga novena prayer para sa kay San Rafael Arcangel. Ang selebrasyon naton sa kapistahan sang tatlo ka mga Arkangeles sining September 29. Pero bangod nga September 29, Domingo ng adlaw, kita magasaulog sa aton Santos nga misa sa pagpanuhog naton sa kay San Rafael Arcangel, kaupod sang duha pa ka mga Arkangeles, San Gabriel kag si San Miguel. So gani sa luwat ang aton nga novena prayer magasugod sa September 19. Alas 6 ang takna sa gabi diri sa aton Barangay Chapel. Madamo gid salamat. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kag yaraman sa imo. Kakamutanan binisyonan sa mahagahong nga Diyos, ang Amay, ang anak ng Espiritu Santo. Amen. Lahat kita sa pagidait, tapos naton santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong gabi sa inyo tanan.